this is John Award and welcome. This is part 3 of Graffiti art or Vandalism here at Lacson Street. Clarify, kubalatan ni kay ang ginaligar sang iban nga ginlapakan namon kuno ang ilang artwork. So, ano ni sir ang mambal? Bali, ang may mandate sa amon mamahalin sa Bacolod City Police Office headed by Police Senior Superintendent Jack Wangking. Ma-spearhead kami within the city proper. Muna ginatawag nilang offline pinta sa mga may mga bandal nga wall sa aton sa main road sa Lacson. Meaning, ang may mga bandal nga wall i-replace na sang white wall together nga nagpa-tertial kami Joan kag ipintahanan nila sang mga may mga portrait nga mga ano para at least doon namin lalantahon sang sa lantahon by law or i-change nila ang mga wall nga may mga bandal kag hindi man namin lantahon sa mga wall nga may portrait kag may mga picture nga ma-appreciate sang kadaman. So ang amon ni nga ginahimo gapinta kami sang white hindi man ni nga mapinta lang kami ang mga wall na nga may mga bandal na lisensya naman na namon sa mga private kag public individual kag sila nagpasugot sa amon kag gatag sila go signal nga pintahan na sila i-replace namon ang mga laway nga mga vandalism sa ma-appreciate sa tanan nga painting. Amo ni ginahimo na ni Miss Jo kag nakugid ang public ani sa amon sa BCPO nga sila ni ang nag-spearhead sang pagpinta. Kalabanan lang galing minor pero may mga layi na sila nga tubangon or may mga punishment na sila once madakpan sila na. Bisan minor? Bisan minor. Okay. So stricto ang aton nga enforcement. So welcome gid ang mga may ligon bala maluyagon sa amon nga helikoton. I-workshop naton pero inyang mga wild style nga may mga pangalan bala nila. Ginabawalan naton kag if madakop sila may mga consequences na nangatubang sa ila kay si mayor kapangakig na dito sa amon nga wala kami kuno kagiyo. Bawal na gali ang mga throw ups bisan masterpiece pa na nga ngalan. Bisan ano ba na sa masterpiece sila kung sila lang yung maka-appreciate na sa masterpiece nila. So bawal gina sa okay man lang nga mga masterpiece nila imo nila basta sila lang balay. Kag hindi sila maka-distract sa properties ang iba niya tao pag wala complainant okay man lang. Pero sir, is it possible man nga kung may combination abi nga portrait kag may letter style bala ni nga iyas ang mga graffiti writers pwede man na ayan. Pwede gid kay makita namin lantawon mo lang kay sa sa Facebook or sa internet makita mo na nga gina-combine na nila ang naming portrait sa may mga words bla may mga sayings or nga maka-inspire sa aton sa mga tao sa galantaw sa mga portrait. This is John Award and the Association of Negros Artists saying there is always life and love.